Mga kapuso, padayon gihapon nga ginapabaskog sang Bagyo Jenny ang southwest monsoon o kun hangin habagat samtang nagapalapit ini sa punta sang northern Luzon. Suno sa pag-asa yara gihapon sa tropical cyclone wind signal number 3 ang naminhan nga bahin sang Batanes sa porsyon sang Itbayat. Ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 ang iban pa nga bahin sang Batanes kag naminhan nga bahin sang Babuyan Islands. Gani manginhanda sa mabaskog nga hangin kag ulan nga posible magresulta sang halit pagbaha kag pag-usmod sang duta. Samtang tropical cyclone wind signal number 1 sa nabilin nga bahin sang Batanes, norte nga bahin sang mainland Cagayan, naminhan sang Apayao kag naminhan sang Ilocos Norte. Samtang base sa datos sang Metro Weather, magaulan sa pila ka bahin sang Aklan, Capiz kag Negros Occidental subong nga hapon. Wala naman sang ginalauman nga pag-ulan sa Western Visayas subong nga gabi.